Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. May sa aksyon at patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Nagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Isibo na ang orasan sa inyong mga rilo. Action Radio Philippines Standard Time, last 9:50 sa liwat mayong gabi. Kamusta naman mga palangga namon nga mga tagparamati karon nga adlaw Miyerkules, Petsa 3. 52 dias na lang ang nabilin Pasko na. Kag may nabili pa kita nga bali 59 dias. Goodbye sa 2021. Welcome sa 2022. Miyerkules naman nga edisyon sa inyo nga palatuntunan sa kanandan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sa nga mga correspondent sa pagdurong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga namalag sa police blotter entry. Sa aton nga mga kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros, dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Aton siri mata kadurunggan oras sa kagabiyon ang aton siri nga Patrol 2. Galambiyong na sa bilog nga Metro Bacolod. Bantayan ta naman kagimolsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Pang Miyerkules nga edisyon. Puwersa ni Aksyon Eder Aboso. Back to back sa aton nga piloto Aksyon Papang Nixon Tahom. Aton man nga pagbantay sa update sa COVID-19 plus report breaking news sa balita nasyonal internasyonal. Buylog natin ang puwersa ni Aksyon ang Dipensor.
Ito magkita sa ato siling nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert. Action JM by Kin. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad Sangpago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinahanglan ang inyo sinilagad, ang inyo silingang kurman sa Action Night Patrol. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Rabilin, 1 ka oras, 8 ka minutos. Na pagpangalagad, inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ako na kabayan sa ato nga pagpangalagad, ginadulong sa iyo sa kaluban sa D3 Banyo. Ito pa ang ulan sa Bacolod, pero hindi gid man siya naglawig. Medyo basa-basa lang sang dalan nga iyab ukon. Huwag kita sang weather disturbance. Ang aton nga makapulisan, ara na balik sa ila siling nga routine. Saturation drive, police visibility patrol. Oplan Sita, Operation Bakal, Conduct Checkpoint. By the way, sa aton nga mga kapulisan blas sa Bacolod City Police Office, alert lang kita, kido ang mga kawati nag-strike naman ha. Yung mga nagapulo pang hold up la, bantay luta, sa mga nagamotor, baw halong kamunoy, kido init ang tulok sa kawatan sa inyo. Nagligad ng adlaw, maging strike na nga nagamotor da sa area sang station number 7 sa teritoryo gid ni Police Captain Elmer Bonilla bla. Nag-strike ining bag-o na kagwa sa persuhan nga makawatan man na mga kaso sa mga nagkalain-lain nga police station diri sa Metro Bacolod. Pagwa sa persuhan o do nagabunan pagid. Ang specialty nila nga duwa ni kuan motor nablang parahan ka lang sa igadalan pagdulog mo tutukan karmas luthang tapos harboron motor mo daloon ang motor mo ang motor gingin kawat niya sa imo amo man ang isakyan niya palagyos kontra sa imo kanami nga mga tao no. Pero nevertheless identify na ini sila sang station number 7. Nakulo kompleto na ang documentation ni Major ako ni Police Captain Elmer Bonilla para ma-file nilang kaso nga karnaping sining duha ka mga suspect. Actually, identify sila sang duha nila ka maging kuaan motor. Pagkakita sang duha sa Rogues Gallery sa station number 7. Why na pang duwa-duwang duwa? Nya muna sila, sir. Gin-check, mga sinimanap na nagkagwa sa persuhan. Pagwa, nagabunan, o do aswang ba? Idalig ito nilang motor sang duwa to. Man may mga gunman mo pagparaya pagpahigad mo gulpi ka tayaan armas na ano kada mamob ka pa da dalig ito motor sa duwa nga taga barangay Tangob puro kruwas. Anyway, laban sa Solbarto kay ti ara gali ang mga itsura nila sa Rogues Gallery sa station number 7 papakita sang hepe nga si Police Captain Bonilla sa duwa kaging kawatan motor nga si Ramo gina isla ati why na bingo kasi why ba recover ang motor lang nga duwa. Tapos inib lang nagapauli bla kung gabi halin sa mga nagaolobra bla sa call center, mga call center agent nagapauli bla kung kagahon. Gani mga tungang gabi taga alas 11, alas 12. Halong-halong kita kag pwede lang bla pasugat ka mo. Ha? Pasugat ka mo sa inyong kilala, sa inyong pamilya. Sabi na gid kun babae ka bla. Kaya may ara man sa buwang amudos. Nagamotor man isla. Tapos may van man sa unhan nga backup. Kinanglan nga halungan nyo gid ni sila.
Basi ba tsambahan ka mo? Kalo ka bantay luta man ni sila man mo. Pag may tsansaya, iguon ka ginila ni. Kasi kung babae ka, kaya akad karo kung chili ba no kada ma-mob. Kasi laban ka gid sa buho kilid mo daw, mabunaan ka pa da. Alam mo na nga sa mga kauturan naton nga nagapamati karong gabi, kung may mga ara ka mo da pamilya nga nagaobra sa call center, pang graveyard lang schedule, uli na taga alas 12, launa sang kagahon, o palihog lang inyo gid sugaton. Basi ba pura palayo lang masambahan lang sa mga hold-upper man. Kabalo kita kapulisan tani way man nagkulang sa police visibility patrol ni. Uli malang sang pulis kita bantayan sa kawatan. Okay? Muna lang aton nga reminder kito may mga cases nga naka-record sa aton nga mga police station sa amuni nga mga kaso naman sang karnaping kapag pang hold up, no? Sa downtown area, kung nagalagaw ka, pulo balikid ka man sa nagasunod sa imo. Diba si makuutan bag mo, subong, uso naman ang pickpocket sa downtown. Ang kuuton bag mo bulagulpi lang, di kakabatsyag. Nan, subong kay dambo na amat-amat release sa mga bonuses sa gobyerno. Tulungan nyo gid kwarta nyo, ha? Kung mag-shopping ka mo, magpamalaklon ka mo sa downtown, make sure nga ang inyong bag safe and sound. Para hindi makuutan, ha? Yan ang pinaka-importante da. Isibo ng orasan sa inyong Marilao Action Radio Philippines Standard Time alas 9:58 na. 2 minutos pa nabilin antes kita mag-aungon sa tak ng alas 10. Dugay-dugay curfew na. Unahon tayo nga aton nga SAP anniversary sa Action Radio Bacolod. Para nga makabuylo kita kag para nga makakuan sila. Huway-huway temprano pa kay kun alas 10:30, katulog na sila. Kung sa ring na lang ring telepono nila, hindi kasabat ka nugon sang 500, no? Pero ini sigurado ko, homlad pala ni Banig, katakot pala ni Moskitiro. Nagawod tani sila para nga makachamba masila sang 500 pesos ang Action Radio. Temprano, nga pamaskwa sa Action Radio sa mga avid listener naton. Ara na, nakatutok na si Migo ko Arnel Vinares Sr. Upod ang Junior, upod Toto Andro Mamon Vinares. Sa mga brother na kang sister ni Toto Arnel Vinares Sr. sa Alihis area, mayang gabi dira sa inyo. Ara naman si Kumari ko Rowena Jopinis Bakiano, sa monitor. Sa Qatar, ara man si Maylin Galino. Si Martin Aliling, ara na. At si Connie Laparana. Sa Pandanon, DSB, monitor na sa ato, no? Lamat. Ray Barayuga, da mayong gabi. Kay Laika Palma. Ara na sila kuhan ka pamati sa ato. Sa kay Bida Abaw, ang gabi. Kay Joker Wild. Dara sa Mindanao area. Joker Wild. Ano sa ngalan nyo? Joker Wild. Ibon-ibot sir sa Germany, check attendance lang, nakashare na siya. Elisa Halandoni Agostino from Kuwait, ara na siya. Nelson Silverdirio Mangilan Jr. Dara sa Alabang Muntinlupa, ara na siya ka monitor. Ateya Kim Iriman, good evening. Kakay Madam D.V. Nagracia, sang Manville Royal Barangay, Pahanukoy. Kay retired Police Captain Dingdong Guzman Severino, papili SME member da sa Valladolid, sa Valladolid, San Enrique. Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:01 na. Ari na nga itong winners sa SAP. Sa ARB. Tempranong nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1!
Ari ang aton nga winner sa line number 1. Mayong gabi. Hello? Hello? Go, uya. Oh, mayong gabi. Oo. Sino ganini? Sino ganini? Ngalan ta gani? Ngalan ta gani palihog? Agina pa to yan ang kwan. Hello, may... Agina pa to Oh, dali lang kita na no. Kagina pa kuno to nano to. Dali lang kita na kagina check ko pa ang kwan ha. Gina-check ko pa. Basi bagol ni kabugtaw bla, no? Ba ang iba niya kundi manogtulog pa lang. Gahumlad sang moskitero, gahumlad sang habol. Ini guro basi bago pa lang kabugtaw. Kag basi way pa ni ka panyapon, kag basi maluto para ni panyapon. Doon naka drink ang aton nga koleraw. Bago ulo guro na kwan na hawasan guro ni sa sa ilimnon kon hawasan bago lang kabugtaw, no? Ilang katagaan ta ni Chansa kay tagaan ta sa 500 no? Oh, tagaan ta sa 500. Oh. Hello, may gabi. gabi. May gabi. Tulog na way pa. Tulog na way pa. Ito ka lang. Ay, sir, sang kwan, sir. Signal. Subong okay na. Ara na. Ito ka kwan, jutay. Tulog ka ni sako niya. Sino ba ngalan mo? Ngalan? Yaring ang Ngalan? Edison Rio, sir. Tagalog ka gani? Ito ka lang. Ay, sang kwan, sir. Tagalog ka? Hindi ka kapuli, tagalog ka? Dito sa kwan, Barangay Sunfor. Sige, Barangay Sunfor. Barangay Sunfor, Talisay. Ito ka lang. Ay, sir, ka kwan, sir. Ay, signal ka. Doon ka burot-burot. Waya, okay na signal sa ako na. Sige, Edison Rio, hindi ko magpalabo-labo pa. Congratulations, 500 pesos. Batunon, maling Saksyo Radyo. Hulat ka na isang i-text mo buwasaga, ha? Okay? Okay na? Sige, sir. Okay, sige, salamat kita. Congratulations, ha? Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Congratulations! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Pagkabati, isang siliko padala kong 500 pesos. Extra sa dayon ba? Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Wow! 500 mo naglima ka pa anting sa panamatinaan niya. Kayo man si GM eh. Nang pawa na to sa garo. 500 sa tayo mo. Piyon na to, boss. Sige. Matik. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 10:05. At pan-winner sa SAP Anniversary sa Aksyon Radio Bacolod. Ang inyong nabatian, bago langid, ginadulong sa Kalwan sa D3 Bayo. Ang pinakabago, garantisado, ka-epektibo, pangontra sa may encounter sa Kwan daw. Serias ang Moises Padilla kag boundaries ang Negros Oriental, ha? Mga taga Moises Padilla da, medyo extra nga paghalo nga. Sabi nagidira sa may nabukid nga porsyon sang dito, Barangay Quintin Rimo. Nila nga hapon, bakbakana, isto nga sang 62nd Infantry Battalion sa Philippine Army. Kag sa ginapatihan na katapos ang New P4 sa Army, mga 15 to 20 ang porsa sang kwan mo sa NPA. Kaya nagapatikayon nila sa combat operation ang 62nd Philippine Army Infantry Battalion. May report ka may extortion activities kuno da ang kwan ang NPA kag may plano nga mag atake sa militar kag PNP sa atong kapulisan.
Amo to nga nagpatikayon sa combat operation ng 62nd Infantry Battalion sa Philippine Army. About 10 na enkwentro ginilang kwan ang NPA nga mga 15 to 20. Galing kay medyo na bintahan sila sa kwan sa NPA. Kaya do pila ding pilason do 5 tong pilason sa Philippine Army. Nasugata nila ang anti-personnel landmine bla. Lumpok ba limagid ka army ang napilasan, pero ginapatihan sa aton nga militar nga may ara man hindi magnubo 8 tubtob siyam ang patay man sa NPA kay nakita nila ang 40 kadamo nga mga tinulo sang dugo sa encounter site mo. Balaan ta na karon mag banag-banag ng adlaw sa kagahon kag buwasaga. Sige ang operasyon sa amin. In fact, may report gani nga may mga evacuees nga nag-evacuate sa ilang barangay sa mga sityos na sang Quintinrimo o duara nagpahuway-huway sa eskwelahan. Uy, mahulat ka pa imo sang linagumba kag linagapak ta karon kon balang danya to whom it be concerned. Ang mga pumuluyot dira nga naapektuhan sang operation ka militar nag-enkwentro sa NPA di nagpaumulyan na sa eskwelahan daw. Dira na sa peruana matulog-tulog kag mapawaywas sa magahan. Korte man nga balita, no? Di kay nasang hapon man, no? Mga pasado launa dira sa may area sang Purok Lampirong, Barangay 2, nagintiro man to kay nasang hapon man nga commercial sex worker. Patay gini si Rinalyn Maming, oh. Tagala Castellana ni. Tiga ulo extra man ka ligya pangalipay eh. Riding in tandem gito nagtiro kay Rinalyn Maming. Ulo ang igo mong lapos kilay. 45 to ang gingamit sa pagtiro siya kado man recover to sa kabasiyo ka 45. Ang investigasyon diri nga nagagawa sa station number 2 so damo ni kuno reklamo sa kay kwan Rinalyn Maming sa mga customer ya black mga customer ya ga reklamo ay kung matsambahan niya ka nagakaladula ang gamit sa mga customer ya kasi kung may na timingan nila si Mami nga customer ya nga makahang-kahang man ba ginapulo padalman pa rin sa polis nato na so bala may amog imani ang kinakadalom nga motibo nga gintiro sa launa pasado sinilang nga hapon. Sa lang igo mong perti ulo man. Kuya ka ba magbangon ti rekta untay buol ni Rinalyn Maming eh. Birawon ka 45 solo. Atong nalumos siya kahapon sa may Purok Mahigugmaon dabla sa Florenceville, Panokoy na identify na to sang uto dya kay nasang aga nagkadto sa kay Police Major Jory Puerto Epe sa station number 8 bla LGBT gino to ang napatay nga nalumos si Tadios Sanchaon 40 anyos taga Barangay Bakong Syudad sang Bago. Nalagyo ni sa kwan sa quarantine facilities na sang Middle Elementary School sa may Tangob. Naging pangita ni siya sang pitsa 30 kasi 30 ni siya sang hapon na palagyo. Basta nga nakalambot siya sa likod sang compound sang Lopez tabla sa may gugmaon sa Florenceville. Ati pagka pizza 2 kahapon, nasa puwan siya kapatay, posible na lumos. Hindi naman ni pwede mabalsamar kay siling ni Police Major Jory Puerto, positive ni sa COVID ang LGBT nga napatay nga si Tadios Sanchaon. Hindi posible ko rin, lubon na rin isang pamilya rik tayo kung i-cremate.
sobra ni sagli sa Palmas del Mar dao. Yung napatay ni. Pulo palagyo pa na siya man. Kung siya malagyo ay pa na siguro patay kahapon. Good lie man. Action Radio Philippines na time, alas 10:12 na. Check na natin sila nga Patrol 2. Ato sa Crossfire Patrol, kamusta ang tanay paglibot-libot ni Action Eden. Standby sa report ni Action Roger Gutib. Gikan sa area sang Northern Negros. May gabi nila kay Eliezer Likayan. Monitor sa ato sila ni Richard Diriquito. Kami ay lang na Toto Gallardo. Si Ricky Lidisma magbanwa sa Lakasiliana. Raman ga monitor sa ton parinti tanigli. Ginida Ordonez, kag kay Jocelyn, kay Madam Mr. and Mrs. sa Judith Calves Pamposan Family, mayong gabi dira sa inyo, kay Milili Uligo. Happy birthday gali sa kay Manong Ramon Taton. Birthday subong ni Manong Ramon Taton. Siway kita da, 78 birthday subong gliyo. Alin sa pinarangga mga asawa kay Manang Lilia Taton. Alin man kay Maninoy Rimo kay Maninay Clarita Tampipi. Toto Clark Tampipi dira sa Gardenville, subdivision sa Barangay Tangob. Ay, puwerte ho. Milili Oligos Tango para sa Bani Cafe. Sa monitor sa aton. Sige, ara ni Saxon Eden Aboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Action Night Patrol Field Report. Yari Saxon Eden Aboso sa report. Den, may gabi. Good evening, Action Eric. Kag sa tanan naton nga mga ka-action, alive pa ya, pero amat-amat naman na nagapanghimos diri sa downtown area, especially ang mga kiosko diri pala. Sa din? Sa tubang sa katedral. Okay. Kaya may-ari sa mga nag-display para sa, pwede ni ko na, mang regalo, makabakal ka di pang regalo sa Christmas. Oo. Malibog galing ang ulo mo kung din ka mabakal. Kay palariyon, nga halos nagatupaday ang mga palaribo man baligya. Oo. Yung iba ari ka sa piyak na store, nagatibing simo, gamal nga ma'am, ako man di makalimo ko di ma'am, para kabintaman ko. Doon ang problema ka pa yan. Doon ang problema ka pa, kahit ito naluoy ka man. Eh, di hamak mo sa bilog na adlaw, pila pa na ng renta nila, pila lang ang mga nagabakal man sa ila. Kahit ang mga kalabanan, so mga baligya, mga chinelas, mga pangtulog, t-shirt, shorts para sa mga lalaki, para sa mga kabataan. Pwede, ginagaling ito kalayo isang 13th month mo. Jodo minute ang mga customer. Wala pa nga maayos ang kuwan, nagapakal. Gusto lang maglabay-labay ang tao, magpuro pamangkot, kasi kung hindi ganin nila mauyunan ang presyo, mareklamo nga mahal. Gasabtanay pa ang mga customer kag ang nagabaligya kay mambal nga, mareklamo ka mahal. Ano pong barato sa bunghaw? Pamo na. Wala naman subong sa barato, no? Oo, wala na sang barato, subong, wala naman sang libre. Bisan Christmas gift ni utangon mo na lang ni para do wala ka lang sang kuan. Sang utang. Si mo sini nga mga ihada kag ihado, sige na lang mangutang na lang si Maninay para may Pasko. Para hindi mag-inaway, si kumare kag si kumpare, kay mambay na do dugay ka rin dula katag sa ihado mo. Amo na yung typical nga Pinoy Action Eric mo, basta amo na yung kung may ihada ka, kung may ihado ka, so obligasyon gidya na tagaan mo kada Christmas, no? Amo na yung sa pagtanaw pag sa Pinoy, pero kung panawon mo lang to, di nga pagka-godfather, ka-godmother, na butsilingon sina, kuwan ka, ialagaan, kung baga sa imo, sila nga maninay, kung may times nga hindi ka abi, maatipan sa imo, sila nga mga ginikanan. Pero ang hapon diya,
damuon ta maninay kag maninoy para damo regalo sa birthday, damo regalo sa Christmas. Damo sulukton nga maninoy kag maninay. Kanami sa palibot sa siyudad sa Bacolod may pipila na sa mga nagabaligya sa Christmas lanterns. Pero perti man ka mahal. Mambal ko pamahal sa Christmas lantern, isaksak mo pa sa inyo balay, nadugangan, pang kuryente mo. Sige lang bala. Kaya paningyawat man ang gabaligya, lantern mo. Correct. Pero na-notice mo siya, Eric, kung makalabay ka, doon hindi na tanan subong, nag-design sa para pang Christmas sa una, before pandemic, kung madumduman mo, pagtapak pa lang ay isang Burman, nagpa-indipindi na sila sigat, inabalay mo, kung makahamba lang ang suga, nga abaw, grabe, 4 ka bulan yung man ko gamiton, no? Walang kumuluoy sa akon. Kita mo kay Jerry Sida, hasta subungan ito, bagay kasiga, no? Oo, tapos, nang nakita mo, sa subong, November na usually kadamo na talitan mo kita sa dalanon mo nga nagsiga-siga mga establishments may mga Christmas lights na bisan kagwa lang da may mga nagakabit nga Christmas lanterns pero sige wala gid kasubo makita ang wala sa palibot unlike ang una gid yung generic no nga Christmas bilang ano ka sa jaya kung kapak September 1 alam may tigkalalag pag gani wala labot September 1 ipatukod, gidya ipatindo, gidya mga Christmas trees, pambutang mga Christmas lights, kag-amat-amat na pamakal regalo. Itubong niya, anong ibakal regalo, especially sa mga kaluluoy ni natin, yung mga kauturan, yung nadulaan sa trabaho. Bangod man, ngaging pasira sa ila mga amo, ang ila sining mga negosyo, bangod man sa pandemic. Amunagang kalae. Pero buong sa yapon, tanan kita, nag-antas sang sining dulot pang pandemya. That's why hindi lang ba magsunggod kung wala iatag si Maninoy o kung si Maninay. Importante, kagpasalamatan mo na lang da. Ikaw may panabor, may panimhot ka pa, subong man si Maninoy mo o kung si Maninay mo. Kay para pagkagasto niya to, na okay ng tanan. Ting bada sukot siya na kay makabaka-baka sa isang trabaho na wala sa restrictions. Ang iba nito, unang generic, tagpila ka, abi mo sa iba lang nakapungsod ka katabo. Walang tagduwa, tagtatlo ang trabaho sa isa tadlaw. May aray na natigay-exist sa aton diri sa Pilipinas na moonlighter, kung baga, wala tagpila lang ka oras sa trabaho, pero damo na trabaho. Ito mo yan, hindi man sila makatrabaho 24 hours bukod may curfew. Pag nag-aamahal pa, nakita daan sa national news, ang BTI nagpanganugot na magpasaka or dugang presyo sa mga Noche Buena items. Isang una, before pandemic, haluso ng iba natin ng mga kauturan, makabakal handa nila sa Noche Buena, kag sa Media Noche, papakaan pag itsubong. Kaya ang punto nila, hindi man niya ang Noche Buena items, hindi man dala sa basic commodities. Kaya mo nang panugutan nila nga magsaka o kung magdugang sa presyo kay ang last nila nga pasaka sa tupang bulan o kung tuig 2019. Ang nila ang point ng DTI kinanlan man sang mga manufacturers isang additional income kay para may ihatag man niya 13th month pay sa mga empleyado. Kaya mo na, kung magag-backfire po ng generic ang mga nagkakatabo, ay cycle lang, mabaka lang tao, mapugo kwarta ang tao, gamiton sa naka-income dira, pero hindi man natanan makatusiya, kami ginaulikit man sa mga empleyado. Kisagani, gaabuno pa na ang mga employer, ang mga manufacturer, para mabuligan lang ang matagaan o kung mahatag ang benepisyo na nagkakadapat man sa mga empleyado. Tikabudlay yung subong sa aton sa niyang sitwasyon, ikaduha na niya tuwig action Eric, babay pa sa next year hindi na ninip ang aton yung Pasko. Sa una, kung madumduman mo sa aton yung media, tidak mo i-invite sa aton. December 1 pa lang may mga nag-booking na Christmas party. Subong niya, wala na gid, wala na gid chance nga makadaog ni electric fan kag rice cooker. Ito wala na Christmas party, wala na raffles,
wala na sinadya kay nagahalong ang tanan. Amo na lang na halong ang tanan sa ginatawag nga COVID-19. Kasi siyempre, subong hindi mo gyapon katipon-tipon. Tungod nga, wala man na exemption niyang virus, mumambal sila nga, ay, bukasadya sila, sige pabayaan ko lang sila na, nangyari ba, sigo killjoy ko dakar. Kaya may intra ko na sa ila, pero bausos. Ara gyapon si COVID-19, protektahan nato ng aton sininga ikayong lawas para magkilit anay pat kita matapos ang COVID-19 kag dira na lang kita tanan niya magsinadya. Makanay-kanay subong nga aton sininga kanangitan, pero kay ina nagtulot-ulit gamay pero wala naman na nag-untap naman na generic kag may mga pila pa ka mga pasaheros nga sinakyan nagapatigayon sang ila sininga last trip and just magdrahe mga 22 minutos nang nakalipas matapos sa aton sininga curfew kag magkilitanay naman sila ni buwas alas 4 sa aga para madako-dako man ang income nga ila sininga mga baton kay wala pa tudaan sapat ang ginasduso nila nga 2 pesos nga dugang sa plitihan pero ikapulo na niya nga simana nga nagsaka ang presyo sa diesel kag daw grabe gid ang pag-decrease sang diesel 35 cents gid ang gin-decrease sini nga simana sa siyang kasunod-sunod nga simana nga nagsaka ang presyo sang produkto petrolyo. So, laban lang and fight lang kita tanan samtang nagakabuhi. May pag-asa, may tsansa, magpinalanggaan na kita kag magpangamuyo lang. Okay, sa aton sini nga detalye, sa aton sini mga tipon nga balita, karon na lang sa pagbalik man report sa patrol direct action, night patrol action. Ida na boso, una sa balita na sa action. Sa pagtunod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Salamat gid Aksyon Eden Amoso. There you have it, live report sa Patrol 2. Sitwasyon sa Bacolod. Balikan talaga ron sa Aksyon Eden Amoso sa iya na tipon nga mga aksyon balita. Isip mo na orasan sa inyong Marilaw Action Radio Philippine Standard Time alas 10:24 na. May gabi nila kay Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. ng Porok Santol, Barangay Mandalagan. Kamonitor gid sa aton. Antes ko malipat gali happy birthday man karon nga adlaw kay Barangay Kapitan Madeline Diaz sang Barangay 18. Kap, happy birthday gid sa imo. Alin diri sa imo ka pamilya sa Aksyon Radio Bacolod. Alin man kay kumpare ta Jonathan Diaz Sr. ang pagpanamyaw, tagalin man kay Jonathan Diaz Jr. Tag sa mga taga Barangay 18 Cordoba. Happy birthday Kap Madeline Diaz. Sakay Sammy Roger Awing and family. Monitor gid sa to. Standby sa report ni Aksyon Roger Gutib sa Northern Negros. Sakay Cecil Estrellada may gabi, Noel Magbanwa Lagos, kay Dari Pastrana, Donald Kabasag, Jinky Jalagdon sang Arizona, USA, Ronnie Gordon and family, kay Ruther Kirk Lorenzo Olmido sa Escalante, Chair Lynch Arnaez, Star Mayo sang USA, Purple State, Ronnie kay Kwanda, kay Ronnie Gordon niya Basco 500 signal ba? Ang anting na niya pala matinaan, guro. Carmen Reyes da sa Hong Kong may gabi. Kami ako mandala si Manang Edith Janson Binuman. Kay Nanay Alma Idanyo sa iyasining 79th birthday. Ari lang sa Libertad South Public Market. Happy 79th birthday, Nanay Alma Idanyo. Kay M. Gracie Prion. May gabi sa Bus 95 sa Herbias High School. Paurok-urok man. Alex Puentes may gabi gid. Kay Lee Aquiza. Kanayo lang si Mario Aquiza. Si Itik Sales.
Jane Hisulgod and family, kay classmate ko dira Romel Pagsubiron, may gabigid. Kay Huma Lumina, kay Froggy Bilag Bugina. Mayong gabi. Kay Kwanda, kay Merlin Gonzales Sabidonia sa Bago City, monitor man siya ho. Sila ni Melanie Calbas, kag ni Josie Raymart Suato Imperial, Eddie Jones Kalinaw, sang Angeles Pampanga, Noel Amar, nagabigid ha. Kay Migota John kag Madam Pretty Mahilom and family. Monitor gid sa atong sining pangalaga diri sa inyo palatuntunan, no? Maninoy maing da kay baninay chari sa lebasyon da may gabigid. Bao si Kagawad Jofred sa Pantao, aga pamati sa aton sa Barangay Robles, sila ni Capchad Piria. Siling ni Kagawad Jofred sa Panta. Gulpi na nagklaro, rekta, wakal daw, la ka na kapamangkot siya. Kabati 500 guro, Kagawad guro, nag-anting pa na matinaan niya. Ay, pwerte o. Daw mahuya, manta. Koy Biho, kay Dudoy Viejo. Natamya ka mo ni Jana Bayra, sa Puro Cruzal Barangay, Takuling. Sige, check tag report. Away si Action Roger Gutib. Nangalang pa sa. Ang report ni Aksyon na Eden Abuso ginadulong sa inyo sa Kalwansang. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sagsang anong kahintangan Responsable na pagbalita Dahil na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Action Radio Padayon Action Radio Padayon Action Radio Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagdudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sabisan anong nakahintangan Responsable ang pagbalita Pagdayo na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagagalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran.
kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Kaya dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, ito ka nagdamog ko dito at that time. No, simpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog isa nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi pa sila tawag ng fake news lang because we want... Report ni Aksyon, Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Roger, may gabi. Yes, Aksyon Night may gabi sa mga aksyon sa aton Aksyon Eric, mga balita diri sa may syudad sa Cadiz kag
norte kami sa probinsya sa Negros Occidental, matulot-awa, yung ato ng mga police station. Subong nga. Very good. Pero para ayon man aksinarek ang ila police visibility, Nan. kag ang mga random checkpoint na binigid sa syudad sa Sagay Simigo, tabla. Bao, Oh, si Police Lieutenant Colonel Albert C. Bao. Okay, bayo ka resulta ginapermi aksinarek laya sa positive la sa mahin sa pagtapna sa mga kriminalidad ang ila sininga mga checkpoint. Kung galinong kanina bo silingon nga si linong man pero may mga matimingan gid sa makita mo nga consistent ang ilat ni ginapatigayon nga mga checkpoint sa pila ka mga area dira sa may syudad sang Sagay o kung diri sa may syudad sang Sagay kag subong man na amo man diha sa syudad sang Cadiz at Sonerica. Matag lang ko update sa pila ka mga ginapatigayon man di sa amon kabahin sa gyapon sa COVID-19 na kakitaan karon sang amon diri nga local IETF nga ang trending aksionerek sang COVID-19 nagdubo-nubo gid man kay man si Dr. Maria Victoria Banez nakapahayag nga sunod sa iya may ginaswab sila nga halimbawa sobra 30 may tag-aral ang 4 positive pero lain niya kumpara ng liligad so nga kung may swab babi sila tag 30 o kung tag 60 daragin na sa mga 50 pataas 50% pataas ang nagka-positive aksionerik ka. So, subong iya daw mahina-hina na. Muna ang iya sila nga obserbasyon. Yari iya payag sa ito na sila nga interview aksionerik ka. Kita man naman ng trending amat siya no bugyot. Maging swab kami kagapon, 37 kabilog. 4 ang atang positive. Ang September, October, mag-swab ka gani 50, about daw 50 to 60% positive na. So, buong kita namon, doon nag-aamat siya no. Nagsige-sige niya siya. Amo na inigamba lang iban nga, bala nga yung record pa kamong yapon ng antigen test. Kaya ang iban gani niya, wala naman antigen test. Kaya hindi pa kami dala kampante, kaya nga magamba nga, sige, wala na lang antigen kung fully vaccinated. Kaya may hakakagid kaya nga galusot na positive yapon. So, siling ko nang manising kami sa ATF, hopefully, kung magsige-sige, nga daw mamnubo, idulaon taman ng antigen test sa mga fully vaccinated. Personeric kung saan wala nagpamangko sila kung saan mabuksan Blanca di City Park, stay na yan, lalagawan, ginada kada hapon man, galing sa Subong. Wala pa man rekin sang gipapanaog pangamando sina kay may border nga gipapanaog man si Mayor Bading nga pagpasira sa mga children playground ang Cadiz City Park para inasyoneric nga mapunggan bala ang pagdamo sang malatnan sang COVID-19 di subong jutay gid man pero sano pa sa kay Dr. Maria Victoria Banez nga sa gyapon para inilay pagpatigayon sa mga pagkuha sang antigen test bala ng mga nagapalauli patadto diri sa mga LSI tungod kay nagapakilala nga hindi yapon ito dapat manginikapan test generic sa kining trending karon kay man kahapon lang generic na zero gid mo wala gid sa may nag-positive pero may ara naka-recover nga 4 kasi so nagnubo kami diri ara kami sa 50 stress na lang. Nubo-nubo na siya. Now, hatag man ni Dr. Maria Victoria Banez nga information na mo nga nagapanawagan sila sa mga ginikanan, mga guardian, bala sa mga minor de edad kay kapanabuton nga pitsanuhay bes ni bulan sa Oktobre patigayo na sinerex pabakuna sa mga minor de edad nga may ara nga mga comorbidities may gabat yan salawas ang ginapagaywato ng sinerex sa bahin sa Cadiz District Hospital diri sa siyudad sa Cadiz pagkatapos sina ang sunod naman sina na iyang mga minor de edad 12 anyos pa kadto 16 anyos nga wala iya may ginabat yan kasi sigurado nga ina siya bakunahan naman ini nga mga kategori balasang mga minor de edad tungod nga bastante generic ang Pfizer na mo ang mayara emergency use authority na pagkakamiton para sa mga minor de edad mo na nga pahayag sa Subong mayara pa lang ang generic 25 sa mga may comorbidities nga napalista kag panawagan ang amon ICF
natani ng mga guardian bala magpalitan na sila mga BSW sa barangay agod matingob na ina kag pagkatapos sa Bisan 9 muna dayon ang pagbakuna kining mga 12 hasta 17 anyos nga may ara nga comorbidities. Gina-target at sunerek nga may ara 15,000 to 20,000 ka mga kabataan nga pagbakunahan diri sa may syudad sa Kadisinupa sa kay Doktora Maria Victoria Ibanez Action Erika. Ate mo ni ang buwas nga schedule sa vaccination may ara sa barangay Andres Bonifacio. Oo. And then dalagid lang kita hindi magwa gibla pero per barangay na sa Action Erika. Oo. Sa buwas na schedule na gina siya kag Pfizer, may first dose, may second dose man. Kasi balik-balik naman sila sa mga kabarangayan, Action Erika. Very good. Amo nga ito, madulong nga report, balik sa informasyon. Go ahead. Birthday ni Kap? Kap Madilin? Oo, birthday subong. Ay, gali Kap, happy birthday kay Kap Madilin. Ba, tingala kung may po siya din nga nagpasalamat kita sa Ginoo, sa kayo sa Ginoo. Gani kay way ko mag-catch up la din bla kay ini kong gabi kabalo abi ko ano-ano naman lang balik Kap kay birthday kay subong. Birthday kay subong ba ate. Way kita ta Kap. Damo nagapangamuyo kay Kap so kumayo nga tabo bla. Gani. Damo nagawi sa iya sang mga mayo nga butang ate hatag siya sa Ginoo kay mayo man nga tao. Isa nga nakita da. Sa Canada. Nagapangamuyo nga tagagi sa Japon kusog kabakod. Natural. Kalam kaprofesional siya sa Ginoo kay pamilya. Nan. Kag padayon nang iya sinipagalagan sa Barangay 18 kay sa Bacolod. Yes. Gumawa na nga ito Kap, kabalo ka na. Oo, Jer. Happy birthday na. Oo, Jer. Meron ako na, Jer. Hamon na sa dayo. Gani. Kabalo na si Kap. Matik na kay Kap, ya. Matik na ng mga kalo, mga sling bag, mga branded, mga polo na kag mga... Ano man na kay Kap yung mga muamo na nga request mo? Sa iya na yan nga makapalipay man sa mga amigo ya kag mga amiga ya kag mga tao kalibot siya mo lang sa iya ya kwan man nga kalipayan man. Natural okay Kap lipaya kami wagin ka peda Kap dia aron na ya matik ka may na nga pagpamatik man sa kay Mr. Jonathan Diaz na nagapalangga gid una kay kapitan. Magluwas sabi sa pagbarangay sa Ginoo ang una nga nagapalangga ang ara gid very supportive katama. Si Albik po hindi mapagtanam mo to Albik po. Albik may gabi gid Albik ba. Hindi na ganyan po nga Albik ko kasi November na. Ang dason ni December na sa Albik Nagapabat ka kay Totol Big Boy. Matik na. Ara na yan. Silver naka-program na naksunirek. Nakakalindar na ya. Nakakalindar na correct. Isa na sa mga calendar of activities ni Totol Big Boy. Nga yaman nga palipayo ng mga amigo ya. Sige. Labi na gid sa ako, labi na gid sa imo. Una gid ko. Okay, labi. Nakalasa ako na. Lagi ko. Tama na nga ito nga report. Balita, informasyon. Gikan diri sa may syudad sa Kadisinupa sa probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radio! Salamat kid, aksyon Roger Gutib. Matik na. Roger Gutib pa yan. Alis sa report na aksyon na Roger Gutib. Nagabidira sa atpon nga mga OTTG, Operation Turon Task Group nga mga taxi driver. Ga-monitor kita Presidente Toto Milena, no? Ara ka pa, urok-urok pa. Si Parita, Mr. Mrs. Edwin Di Mesana, sa panokoy ga-monitor sa ito, no? Si Edwin Di Mesana and family. Toto lunch da, may gabi, ha? Sakay Toto Carlo Baldirama and family sa among SK chairman kay
sa mga Baryoga family, Mr. and Mrs. Ogok Abapo and family. Baga monitor siya sa Villa Lourdes, no? Mo des laga kuan si Mrs. Abaygar, Malu Abaygar. Naga monitor man sa aton kada gabi. Kay kumpare ko dara kay kumare ko dara ninit kay kumpare ko Art Ilagison. Ay gabi dira kag sakon nga ihada kag ihado, no? Sige, ara na si aksyon na Idira Boso sa balik nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa aksyon Idira Boso sa balik nga report. Aksyon Eden, please come back. Aksyon Eden. Oh, nautod siya, nawala siya, no? Balikan ang signal ni aksyon na Idira Boso sa mga aton dira nga tagpalamati sa kay Mr. Similiano da sa Check-in Hotel, ara siya ga monitor sa aton. Action Eden, please come back. Action na Eric naglambot sa 42,000 pesos na balor sa Minasuspect sa Cebu. Kuha naman sa isa ka 45 anyos na lalaki na kilala kay Jumer Borse alias Pantas sa bypass operation na patigayon sa Silay PNP. Alas 7 siling gabi sa Antonio Luna Interior, Barangay Mambulak, Syudad ng Silay. Ining si Borse ang ginasabing na street-level individual kag residente man sang nasambit nga lugar. Nakuha kaya Borse ang itotanan sa heat-filled transparent plastic sachet sa Minasuspect sa Cebu, 2,000 pesos na bypass money kag ibang pang drug paraphernalia. Si Borse ang karon sa custodial facility sa Silay PNP. Samtang ginatutukan sa police station number 2 diri sa siyudad sa Bacolod ang alegasyon sa sila ka mga abyan ni Renalyn Maming na biktima kaina sa riding in tandem kag napatay matapos gindot ang igo sa nawala sininga Silay. Suno sa initial nga investigasyon sa aton sininga kapulisan, 3 kaadlaw ang nagkaligat antes subong nga adlaw kung di natabo ang insidente. May isa ka lalaki nga nagapangita kay Maming kag ginatudlo ginatudlo suspetsado sa mga abyan sang sining si Maming nga taga Banwa sang Castellana. Wala sang puloy-an diri sa siyudad sang Bacolod kag ginaaligar nga isa ka commercial sex worker. Suno kay Police Station 2 Deputy Chief of Police Lieutenant Nito Pastrana, ning si Maming ang madamo na sang reklamo ay nina bangod man sa pagpangawat, ginareklamo sa iya sininga mga customer kay matapos sa iya sininga trabaho, nagapadula man ang personal na kagamitan. Nakuha sa crime scene ang isa kabasiyo sa kalibre 45 nga armas. Sa karon pa dahil sa investigation man sa ating sininga kapulisan. Balikan sa patrol ang kaso sa niyang pagsigira mo. Nasa balita ba sa Bacolod, Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat Action Eden. May gabi dira sa kay Tatay Eli Lidesma. Get Wilson kay Tatay Eli Lidesma. Alin na sa akon kag liman sa grupo, hariman kay Gama Bantog Basco. Naga-monitor pa subong. Salamat kay bawo ni lidan ko tuto Gama. Inday Blasa may gabi gid kay Evski Udakrin dira sa Barangay 2 kay Jolie Militado Patrimonio. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sining mahanon Action Night Patrol Program. Miyerkules nga edisyon, liwat ini magkatakop, balik ini Buwas Huwebes. Aton sa patrol la unit reporters in action nga nagpangalagad karong gabi sa kay Action Eden Aboso, Action Roger Gutib. Back to back sa itong piloto, Action Papang Nixon Tahom. News Center, Action on Defensor. Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, backup security guard Tunog Banwa, back to back kay security guard Campaner with IT expert Action JM Baikin.
Transmitter Control Tower sa Barangay Talaw, Ciudad Sagbago. Broadcast Engineer Edward Balico. Sa mga Station Manager Action Runa Magbanwa. Production Chief News Director Rex Cantong. Ang inyong lagat ng Korman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Nagkasiling adios amigos. Hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,